Patay ang 47 anyos nga si Noriel Jocampo matapos gintiro sang yaman lang kasi Mario sa Barangay East, Villa Flores, Mayon, Capiz. Natabo ang insidente Marso 15 sang kaagahon sang ginsulod ni Noriel sa Ebalay, ang 28 anyos nga si Kerwin J. Tunguan, isa ka CAFGO member. Gilayon ni inigintiro nga naigo sa natuo nga abaga. Apang natigayon nga maagaw ni Kerwin ang armas ni Noriel kagini ang gingamit man sa pagtiro sa iya. Binawian sa kabuhi si Noriel bangod sa igo sa agtang. Na-recover naman sa kapulisan ang armas ang napatay nga isa ka 45 caliber pistol. Sa karong confined sa isa ka ospital sa Roa City si Kerwin, samtang ginapanghanda sa kapulisan ang nagakaigo nga reklamo nga igapasaka batok sa iya. Bangkay na sa masapuan ang 83 anyos nga senior citizen nga si alias Erlinda sa suba sa Barangay Bukana sa Banosang Ilog. Base sa pagpangusisa sa kapulisan, posible aksidente nga nahulog sa taytay ang biktima kag nagtupa sa suba kag nalumos. Nagapati man ang pamilya nga wala sang foul play sa natabo suno sa kapulisan. Nag-angkon sang gas-gas sa tiel ang 25 anyos nga si alias Jazz. Ini matapos makabunggo ang motorsiklo nga iya ginadala sa isa ka SUV sa barangay Namukon, Tigbawan. Ang SUV ang ginadala sang isa ka 72 anyos nga babaye. Pahayag sini sa news team, iya nakitaan nga nagaisi-isi ang motor nga iya nasugata. Sang malapit na lang sa iya, nagsaylo ini sa iya nga lane. Iya pa inigintuyo nga likawan apang nalabot sa gihapon. Magluwas sa motor, may isa pagid kasalakyan nga nasa gaira ng SUV. Lunsay wala naghatag sang pahayag ang mga involbado sa aksidente.